Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:43. Ang oras Mayong hapon sa ating mga pinalangga ng mga tagpalamati. Kamusta mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. Kamusta man ang mga ka-aksyon naton nga subong nagapahunay-hunay, naga-relax anay kay dugay-dugay, balik naman sa ilaiya nga obra, no? Ang ibang ti nagapiyong-piyong danay asa makadali ko do. Kaya para lang like for example, nagalantaw ikaw dira sa computer, ti maka-relax ang imo yang mata bisan na 5 minutes, 'di ba? No? Agud man nga madula na ang kasakit. Sige, sa aton nga mga ka-aksyon sa subong iya nga hapon, mangin kaupon ninyo talos lamang danay ano sa kay Tita Win masugaton, inaman si Indayan. Pero diri kita anay sa aton lakat sang panahon. Kaya ang northeasterly surface sa wind flow ang musubong ang nag-aapekto iya sa extreme northern Luzon. Ang diri sa Western Visayas, ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya kita iya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag panaguob mangod man ina sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan sidlangan ang mabatyagan sa karon sa milog nga isla sang Negros. Kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Nagbutla kay na si Haring Adlaw, 5:33 ang aga. Kag ini naman ang magatunod 5:25 karon iya sa hapon. Ang aton temperatura yara nag-range sa 25 to 28 degree Celsius. So sa liwat no, always gid na ako nya ginapahanumdom sa mga ka-aksyon naton, bring gid or magdala sang inyo diri nga jacket no, kay para bisan diin man ka magkadto hindi ka mo iya pagkurugon, di ba? Kay subong nga Burmans, basta bisan bisan may manughag pada si mo pero kung natugnawan ka ginaya. 'Di ba? Actional march tuman. Amo hindi. Hindi ako tugnawan kag ako nipis mo panit tugnawan kag ginaya ko gani na tugnawan, 'di ba? Sige, sa aton yung mga ka-aksyon sa mga nag-monitor via Facebook Live, mayong adlaw dira sa inyo. Kaya sa mga nag-monitor man via transistor radio, mayong hapon dira sa inyo tanan. No? Sa tanan iya nga nagatutok from here sa Bacolod, sa Bilog Negros Occidental, kag mga kaiping man nga mga isla, no, kag probinsya diri sa Western Visayas. Sige, ano ba ang mga aton istoryahan sa subong iya nga hapon? No, nauna danay naton ang sa balita nasyonal, 'di ba? Kay subong given nga daw issue gini subong, 'di ba? Ang pagsaka bala sa presyo, no? Do walo na ka simana, sige Japon ang saka sa presyo sang sang gatong kag sang ginsuma-suma mo sobra gid sa 7 pesos, 7 pesos, no? Sobra-sobra gid idra ang pagsaka yasang presyo sa gatong. That's why ang Department of Energy nagpagwa diri sang statement ang Energy Secretary si Alfonso Cusi kag nagpalayag nga baya wala man ko sa mga nakitaan nga magsigisiki pagid ni no, kamagsaka pagid ang presyo sa nga magrabot ya sa 7 pesos
Meaning, hindi siya makapasalig nga wala sang pagsaka, pero ang iya nga masiling is hindi na maglabot sa 7 pesos, 'di ba? So sige, pray taman no, kay hindi na maglabot tungod mo kawudlay man kayo, no? Manog Christmas na, manog lapit naman bulag tuig, tapos sige man gyapon nagsaka sa presyo ya sa nga petrolyo, ti kaluluoy, 'di ba? Ang mga motorista. Syempre, amo ni ang isa lamang sa mga talalupang doon man sa karon sa balita sa national, and also ining pangabay man sa Department of Energy sa mga oil companies kung mahimo maghatag man kamo sang discount sa mga motorista, 'di ba? Kay hindi man na siguro nga hindi gid sila magkabawi, no? Hindi mo na siguro nga hindi gid sila makabawi kay no choice man gyapon ng mga motorista, kinahanglan nila nga magpagasolina paano na karon makalakat ang ilas lakyan, 'di ba? So sa mga oil companies kun pwede man lang mangatag kamo dra discount kapin pagid kun may mga loyalist kamo dra bala nga mga 'di ba, may ara na yan like for example sa amuning sa isa ka oil company, 'di ba? May ara ginaiya sa mga nagapatughong nga loyal sila sa sinaya nga kompanya. Tagain nyo man sang discount bisan na pipila lang ina sa kada litro pero dako na nga bulig, 'di ba? Ang isa pagid naton ka balita kay nadumduman ninyo nagligad na report nga ato ya galing may pilag ito ya ka mga rason kun nga wala na puslan ang mga COVID-19 vaccine given nga atong isa ka senaryo sa diin nga may ara sang sunog, agang isa naman is lugdang, no? Naglugdang ang ila sa kayan pandagat amo ning mudlay kun ang mga kinahanglanon bala is ibiyahe syempre dagat, di ba? Kay hindi mo guna yung mapaiway kun kaisa ang mga aksidente. But anyway, balik kita diri sa isa ka balita kay nag-apilar or may hirit diri ang pila ka mga pribado nga sektor na kung mahimo ihatag na lang bilang booster shot, no? Booster shot sa mga empleyado ang mga available sa karon iyang COVID-19 vaccine. IT ang ginakabalakan basi bala manugon lang, no? Mauyang lang ang COVID-19 vaccine doses. So mas maayo ara kun pwede naman lang, 'di ba? I-start na lang ang booster shot, 'di ba? Kay may ara yang mga private sector nga willing na sila, 'di ba? Willing na sila nga magbaton for booster shot. So sa madumduman ining booster shot kabahin man ini sa naistoryahan sa Public-Private Task Force T3. Ano ning T3? Test, Trade, Treat sadtong Oktubre 15. Apelasyon diri sa mga pribado nga sektor sa nga ang flexibility sa pagbakuna para sa 12 tubtob 17 anyos kag booster shot sa mga empleyado. So muni subong kay honestly given nga nag-umpisa na gid man ang pagpangbakuna from 12 to 17 years old, di amo man ni ang ginaapil nga kun mahimo is mas pasangkaron pa. Magluwas sini ginarekomendar man sa mga private sector nga kun mahimo padasigdasigon ipa-increase ang pagtinguha sa gobyerno nga mapatuman ining pagpangbakuna sa mga lugar outside Metro Manila. Kahit syempre ang national government nagatutok dito sa Metro Manila, sa National Capital Region, may ara pa yang mga lugar man, mga probinsya, like for example diri sa aton sa Negros Occidental, 'di ba? So apelasyon sa mga private sector nga kung mahimo padasigdasigon man, 'di ba? Kay na-check ko kaina nagpagwa sa statement ang vaccine czar, no? Vaccine czar sa Pilipinas na-mention nga 80% na or malapit 80% na sa populasyon sa Metro Manila National Capital Region ang fully vaccinated na. Which is good news, 'di ba? Kay syempre pila na lang kung isip-isipon 20% na lamang ang ila yang
tingwaan nga mapabakunahan. Maybe sa sinang 80% siguro na-mention is fully vaccinated. So, out of 20% siguro is mga nakabato naman sa first dose. Ang sa outside Metro Manila naman niya, 13 to 30% ang fully vaccinated, meaning ang target sa gobyerno is madugangan magsakay na siya 50 to 70%. So, amo nang dako naman nga challenge sa sa karon sa gobyerno kag syempre sa mga sa mga local chief executives kay mga probinsya na naina mo outside na Metro Manila ang sining target yang magdamo pagid ang mabakunahan. So kay ang target nga ini is para yang malabot bala by the pag-abot sang Pasko ti 70% sang populasyon madumduman ninyo mga previous nga report target sang gobyerno nasyonal nga kung magsaka na malambot ang target population which is 70 to 80%. Amat-amat nga magahalog. Syempre, amo na nga target sa nga gobyerno, kung hindi na malambot, may tendency nga may ara pagid, magapabilin ang pilay ka mga restrictions bisan nga Pasko nate. Kita ikaw bala, Ikaw mapasugot ka nga for the second year, For the second year, ang imo nga Pasko do hindi ka gid makabatsyag nga mangin merry. Di ba? Amo na ang mga bulig manaton sa aton government, national government agud nga mas magdamo pagid ang mabakunahan batok kay COVID-19. 1:55 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang pila sang aton iyang mga nakuha nga mga information from the national. Sa pagbalik ko sa karon standby sa aton nga mga ka-action kay akon man i-share sa inyo ang panibag-o isa naman iya kasulat nga ginpadala diri sa kay Tita Will. Ato na ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento,
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya kay ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tigpululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Indayan. And this time, diri kita sa pagbasa sa isa iya ka sulat. Baw sa pag-una ko ni kay ginanalantawan bala. O nakayuhom ako. Nakayuhom ako nga makakagla nga, uy, naga-exist gid man gali ini. Ang muna nakanapamangkot ko. But anyway, stand by sa aton nga mga ka-aksyon kay diri kita sa pagbasa sang isa ka sulat agin padala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Sa subong nga hapon, ang aton nga letter sender, isa ini siya ka bi. Ha? Isa ka gay. Diba? Ginako man niya nga isa siya ka agi. Okay? Nga nagpatawag lamang sa kay Ivan. Ang sulat ni Ivan nagasiling, Dear Tita Wilma, ihinago lamang ako sa ngalan nga Ivan.
Tita We, gusto ko man nga i-share ang akon nga problema. Ina tungod hindi ko gusto nga tubtubsan o mangin tagasalo na lamang ako sang akon o kung sang problema sang akon best friend. Ining akon best friend, tita, isa ka babayi. Palangga ko siya. Kagusto ko nga ako na lamang ang iyang palanggaon. Bagay nga dako nga pala isipan sa akon o kung problema nakon subong Tita We. Antes pa man, tita, ining ako na best friend. Makapila na siya ka beses nga gininto lamang sang iya mga nobyo. Sa pagkatanda ko, tita, tatlo ini siya na ka-boyfriend. Pero tanan ginbayaan siya. Ako bilang best friend niya nagasalo sa kada luha kung maghibi ini. Kung kaisa, tita, ako man ang nagabaton sang iya mga pamuyayaw. Kag kung kaisa nagasinggit pa bala, tita. Samtang ako hipos lang. Kag ginapamatian ang iya kasakit nga nabatsagan. Ang akon nga pagtapik sa nga iya nga abaga or sa iya likod bala, tita, ini ang nagapa mag-an sang iya nabatsagan. Pero Tita We, lain ang akon iya gina-worry. Kung halimbawa nga pangaluyagan ko siya. Tungod ba si maglain ang iya paglantaw sa akon? Basi bala, tita, makahambal sa akon nga pang take advantage ako. O kung hindi niya mabaton nga sobra pa sa pag-abyanay ang akon gusto. Ang matuod, tita, nakilala ako sa akon best friend nga mahina man. Tungod sa nasiling ko nga isa ako ka-gay or isa ako kaagi, tita. Pero hindi ko mainsyandihan kung nga lain ang ako nabatsyagan sa akon best friend. Ang akon nga worry, tita, basi bala kung magpangaluyag ako sa iya, kadlawan lang niya ako. Tita We, ano bala ang pwede ko nga himuon? Salamat, ang tagpadala, Ivan. Aksyon
Radyo Philippine Standard Time, alas 2:18 na kita. And yes, amuyad to, na-mention ko kaina sa inyo, makong nag-exist gid man ni gali. Na may ara kon ka isa mga naghambay gid sila yung agi sila. Pero may luyag sila iya sa babayi. No? May ara man niya kun ka isa yung agi siya, ang iya nga naluyagan, kapwa man niya nga lalaki. Pero ti iya hulain. Kag ang naglain pa kay best friend pa niya. Basi malakon ka isa na ano lang siya, nadala lang siya kay siya permi ang ginapalapitan kung nag-emote ni ang iyang best friend. So, sige. Saliwat sa imo, Ivan, thank you so much. Sa imo, agin padalaman diri nga sulat. Nagpangayo man sang advice sa kay Tita Wilma. Standby sa aton nga mga ka-aksyon, dali lang gid ni ho. Okay? Kaysa akon iya nga pagbalik, akon ibasahon man ang mahatag yang advice ni Tita Wilma. Ang atong sinibago nga vitamin C. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na mabinong. Tawe, sa aton iya nga letter sender, sa subo nga hapon sa kay Ivan. Sa imo, Ivan, mayong hapon, yes, dako ina nga problema. Pero, may solusyon dira. Una, hindi pagbag-uha ang paglantaw mo sa imo iya nga best friend. Bisan nga lain ang imo iya na batsyagan, kabiga, no? Hindi pagbag-uha meaning kung ano ang naandan niya nga pamatasan nga nakitaan sa imo, amo na Japon ang ipakita. Kay man wala man sang kinalain sa imo inabatsyagan subong kag sadto. Kung ginasiling nimo nga palangga mo siya, madugay na kaayo. Madugay na nga palangga mo siya. Bangon, ginapakita mo kung daw ano siya kaimportante sa imo. Sa tanan nga oras, ara ka para iya bulig sa iya. Isa ina siya ka indikasyon nga sobra-sobra ang imo nga pagpalangga sa imo iya nga best friend. No? Hindi lang pag-abyan, diba? So, hindi ka magkahadlok. Hindi magkahadlok. Halimbawa, kung kadlawan ka da niya, bangod kahibalo siya sa imo yang amon abi, given niya isa ikaw kaagi, just be yourself. Diba? Kay sa ulihi, mahangpan niya ang tanan. Sigurado nga mas ma-appreciate niya ang pagpalangga mo sa iya. Kag, hindi magbag-o ang paglantaw niya sa imo. Bisan ano pa ang imo iya pagkatao, ikaw ang iya pagabatunon. So, hindi mo lang pag-ipilit. Like for example, manugid ka bisiya nga, best. Best friend mo, diba? Best. Naluyag ko bala sa imo. Naluyag ko bala sa imo. Depende na sa imo kung batunon mo ko kung hindi. Diba? Hindi may ara ka na kung kaisa, ang iya ni galing sitwasyon kay ti given bala nga agi siya, no? May ara kon kay isa yang mag best friend gid sila, lucky bayi,
Sa ulihi. Hindi man manugid si lalaki nga may luyag sa gliya sa babayi. Tuari iya ko. Ang worry niya ba si kadlawan lang sa agi ka maluyag ka sa akon. Daw mo namnakon ka isa nga mga mindset. Ano mo kay tinaluyag sa iya, diba? So, sige, sa imo ya Ivan, good luck sa imo, diba? Good luck and i-pray lang Kaglabaw sa tananti, hindi gid pagbag-uha ang imo iya nga batasan. Hindi pagbag-uha kung ano man ang nakitaan niya sa imo nga amo na kun nga anangin suod kamo nga mag-abyan. Okay? Sige, sa imo Ivan Saliwat, salamat gid sa ginpadala diri nga sulat. Sa mga ka-aksyon naton nga gusto man dira nga mag-share sa inyo istorya sa kabuhi, gusto man ninyo nga magpangayo isang advice or ano pa dira mag-share lang isang inyo nga mga inagihan, mga na success ninyo in life, ay pwedeng-pwede gid, diba? Padala nyo lang na kay Tita Wilma, na i-search nyo dira Wilma Antupina Sugaton, okay? Padala nyo dira ang inyo nga sulat kay manamian gina si Tita We, diba? Manamian gina si Tita We sa pagbasa. Inablang makayuhom ka, makahibi ka man, may araman kun ka isa nga maakig, maugot ikaw, diba? Kay tilayin lain ang aton istorya, inagihan. Sige, alas 2:24 na kita. Sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton yung mga ka-aksyon. Kay ako ni share sa inyo ang aton man nga horoscope. Sa ito man dira mga kauto. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bakolong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Mayroong hapon sa kay Sir Martin Aliling. Ano ning follower anniversary Action El Rayman? Happy anniversary sa mga followers namon. Kitaan ko ni follower anniversary. Ano ni sa Action El Ray? Naka 1 year na siya as follower. Amo na siya.
Kita mo da? Ako na ko lang din nakakita. Sige Sakay, Ma'am Diding Alohamianto, mayong hapon, Ma'am Ana Sinoro. Sakay, Sir Alex Puentes, sakay, Ma'am Gina Francisco Villanueva. Pa-shout out naman, Family Francisco sa La Castellana. Sige, salamat din. Sakay, Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon man. Naga-monitor from Barangay Pandanon, BSB. Tamyaw niya na ko ng Family Susana sa Barangay Malingin, Syudad Sangbago. Sakay Ma'am Lorna De La Hencia, mayong hapon man dila sa imo. Sakay Jeril Gadudo, mayong hapon, your number one. Sige. Sakay Misty Hazel Kurt, good noon sa tanan, watching from Singapore. Salamat. Rosalie Karuskay Diget, watching from Bacolod City, on the way from. Sige, salamat. Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon man. Nagatutok draya sa may Celine Homes with Ma'am Thelma Igiko, Ma'am Lydia Nanay Bibing, Jennifer kag si Rosita Villaruel sang Purok Paho. Stay safe. Sige, Dorotea Maro Villester, good noon sa tanan, watching from Barangay Banago. Sakay Joel Moreno, nanunood po siya from Tondo, Manila. Sige, salamat po. Salamat. Nagtatagalog na ako. Sakay Inday at Yakim Ariman, dre sa Banwa sang Morsha. Salamat man. Sakay Sir Elmer Itonas Regalado, nagalantaw dra siya sa may Latex Market sa Fairview, Quezon City. Ma'am Elizabeth Maraca Gamala, mayong hapon. Shout out lang ko dira kay Dan Soberano, hambal ni Sir JM Mabuting Kabando. Sige, gina-shout out. Gina-shout out lang na ko no. Si Dan Soberano. Sige, salamat gid sa inyo nga pagpadala diri sang mga comments and greetings. Continue lang okay? Sakay Juwani, check yung magbasa, Juwani Mahipos. Mayong hapon or good noon pa, mayong hapon na subong Nagapamati gihapon from Cebu City, Labangon. Barangay Labangon, check to. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for Okay, diri na kita sa aton iyang nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa suman nga adlaw sa Miyerkules, Oktubre 20, tuig 2021. Unahon naton sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, may ara sang sorpresa, no? Sa mga oportunidad sa negosyo Libra. Posible nga umpisahan ang bag-o nga negosyo nga magdala sa imo para iya nga mag-increase ang imo nga income. So, kung ikaw dira, makinot ikaw, for sure sa ulihi, may ara kagid sa nga seguridad sa imo iya palaabuton. Sa mga Libra, lucky numbers 53, 16, 26, 45, and 36. Scarlet red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, uy, sunod-sunod ang imo nga work contract. Kag, mabayaran ng imo yung bills on time. Mas nagasaka man ang imo yung negosyo online. So, sa mga Scorpio dira, subong uso magituod nga mga online na gidman mo, no? So, si Scorpio, kung mangin mapisan, siling gani, sunod-sunod na ko ng iyang work contract. Sige, sa mga Scorpio lucky numbers, 53, 12, 36, 47, and 43. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 to Disyembre 21, sunod-sunod man ang imo nga work event. Pero siguruhon lang Sagittarius ha, hindi dira mabutang sa lang-alang ang imo nga ikaayong lawas. Okay lang ina kun work. 'Di ba? Okay lang na siya kay tibulig na sa imo sa in the future. Pero make sure man nga may health. Diba? Hatagan man atensyon imo ikayong lawas. Kaya kung ang duwa nga ina balance, mangin productive gid ang imo nga adlaw-adlaw. Sige, sa mga Sagittarius lucky numbers, 16, 27, 57, 39, 41. Emerald green is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19, makonvince nimo ang imo yang investor
na nga maga-invest sa negosyo. Ikaw, makabangon bangod iya sa mas madamo nga mga oportunidad. Sa mga Capricorn, lucky numbers 42, 12, 55, 27, and 33. Royal blue is your lucky color. Kag para sa mga Aquarius. Sa mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, magkalipay. Magkalipay. In terms of paghigugma bala Aquarius, ang imo dra nga naluyagan, ay naluyag man sa imo. Di nga tayo makasilingkid ka nga sana all. Sige, sa mga Aquarius, subong, mas magka-focus ka sa imo ulubrahon. Diba, syempre, kung amuning imo mahibaluan, ma-inspired ka gid sa pag-obra. Sige, sa mga Aquarius, lucky numbers 16, 32, 29, 45, and 52. Custard yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20, matuman ang imo yang handom. Ang imo wala ex-lover, gusto pa sang second chance. Pero, depende na ina sa imo. Kung anong imo nga inagihan, mabalik ka pa. Sige, sa mga Pisces, lucky numbers 15, 32, 41, 55, and 26. Cherry red is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:39 na kita. Sa akong nga pagbalik, standby sa ating mga ka-aksyon para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon
Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na
mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na italangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Diri kita sinabili naton nga mga horoscope. Sa iluhan naton ang mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, may ginatago ka dira gali nga talento? Subong nimo iya ma-discoveryhan. Ina ang magahatag sa imo sang tayuyon nga income. Sa mga Aries, lucky numbers 31, 25, 12, 46, and 53. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Taurus, subong nimo makitaan kung sinugin yung mga tao ang honest, ang tampad sa imo. Kag, tanan man nga mga transaksyon, dako ina nga binipisyo para sa imo iya nga ikaayong lawas. Sa mga Taurus, dira lucky numbers 35, 27, 17, 47, and 55. Fuchsia pink is your lucky color. Para sa mga Gemini, Action El Rey. Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Ang pagpalangga sa imo ya isig katawo, katumbas ina sa pag-share sang blessings. Mas ka nga hatagan sang madamo pagid nga mga blessings, mga kaayuhan, kung ikaw mismo nag-share man. Sa mga Gemini dira, lucky numbers 15, 51, 46, 35, and 21. Lavender is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Makabaton ikaw sang isa ya ka balikbayan box. Isa nimo ya ka himata. Ha? Ang posible maghulam sa imo. Kung may ara, ti hindi ng pagdaluki. Kung wala, ti pasensya gidi, alangan piliton. Sige, sa mga Cancer, lucky numbers 39, 12, 38, 26, and 45. Satin white is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo,
Sa mga Leo, Hulyo 22 tubtob Agosto 22, o si saas ang maayo ang business proposal sa imudra yang abyan. Kag ina siguraduha nga may inablang makabinipisyo ikaw sa imo man iya kaugalingon nga negosyo. May ara kon ka isa nga mga proposal nga tido hindi man bala linya sa imo iya nga negosyo. Pero at least paambit sila sa imo sa iya nga proposal, di ba? Basi in the future magamit mo man ina. Sige, sa mga Leo, lucky numbers of 47, 32, 55, 16, and 25. Cobalt blue is your lucky color. Para sa mga Virgo. Sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Isa iya ka bisita. Makibot ikaw. Alin ay na siya sa abroad. Muna siya ang dala sa imo. Like, personal abing nga mga gusto niya iya nga ipabalo sa imo. Or may ipakita sa imo nga isa iya ka business opportunity. Magadepende ina. Sa mga Virgo, lucky numbers at 28, 35, 18, 43, and 55. Lilac violet is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. And amuyad to ang aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Bo si Sir Ray Baryoga, kape with tinanok nga saging ang iya pamahaw subong iya nga inoras while nag-monitor sa This Is My Life. Sige, salamat! Si Ma'am Judy Florentino, watching live from Zhoushan, China. Sige, salamat! Kagsakay, Ma'am Florencia Villacampa. Mayong hapon man dira. Nanunood po siya from La Union. Nagtagalog ako bigla. Sige, tamyaw niya lang kuno ang iyang kilala dira sa may Sibukaw sa Barangay Banago, si Ma'am Elsie Azucena. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Dili kita anay sa aton iyang Orasyo Imperata. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, nga nahimo, paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon
sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpagkasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Okay, antas man sa aton iya nga 3 o'clock prayer. Diri kita anay sa aton nga Bible verse of the day. Gikan sa Isaiah chapter 64 verse 8. And yet, O Lord, you are our Father. We are the clay, and you are the potter. We all are formed by your hand. And this time, diri kita sa aton nga 3 o'clock prayer. Yes, aton nga mga ka-aksyon, it's time to say goodbye naman sa mga ka-aksyon naton nga nagupod sa program This Is My Life. Thank you so much, Ged. Sa ngalan man, sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, inaman ninyo lagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,